Langit nun nga Amay, nagapasalamat ako sa pagpalangga mo sa akon. Salamat sa pagpadala mo sa imo nga anak. Ang amon nga Ginoong Hesukristo sa kalibutan para luwason kag patawaron ako. Nagapati ako sa imo nga gahom kag grasya nga nagabulig kag nagapaayo sa akon. Mahigugmaon nga Amay, tanduga ako subong sa imong nga gapamulong nga kamot. Sa dira nga nagapati ako ng imo nga kabubuton na maayo ako sa isip, lawas, kalag, kag espiritu. Tabuni ako sang hamili nga dugo sang imo nga anak, amon nga Ginoo Hesukristo. Halin sa taas, sa akon ulo, hasta sa dapadapa sa akon mga tiil. Kuhaa ang kung ano nga hindi dapat ara sa akon. Patya kung ano ang hindi maayo, kag hindi normal nga silula. Buksi ang mga nagabara nga arterya o mga ugat kag ayuha. Kag ilisi ang mga naguba nga parte. Kuhaa ang tanan nga nagbanog kag limpyuhi ang mga impeksyon. Sa gahom sang hamili nga dugo ni Hesukristo, pabay-i nga ang kalayo sang imo nga nagapaayo nga gugma mag-agi sa bilog ko nga kalawasan. Nga mag-ayo kag maghimo sang bag-o ang mga naguba nga parte. Para ang akon lawas makapanghikot sa imo nga paagi sa pagpanghikot. Tanduga man ang akon isip kag akon balatyagon, maskin sa sulod gid na bahin sa akon nga kasing-kasing. Pabaskuga ako paagi sa imo nga presensya. Gugma, kalipay, paghidait, kag himoa ako nga malapit sa imo sa tanan nga oras sa akon nga kinabuhi. Kag Amay, puna ako sa imo nga balaan nga espiritu, kag himoa ako nga maghimo sa imo mga buluhaton. Para ang akon kinabuhi maghatag himaya, kag dungog sa imong balaan nga ngalan. Ginapangayo ko ini sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen.